inyong tanan nga naga sa ulo sang ikaw 117 katuig sang kahilwayan. Ako nagapangayo sa inyo sang katawran, mahilwayon nga adlaw sa inyo tanan. Manggaranon sa tanang manggad ang pungsod Pilipinas, matinlo nga hangin, wala untat sa pagwaswas, duda nga madamo, kasang sarang ipanggas, katubigan nga may tinago, tulad sang natural gas. Hindi makatingil nga tilingala nga madamo ang may malain sang tuyo, parehas sang Spratly Island nga hasta subong pilit nga ginaako. O pungsod Pilipinas, ang imo kahilwayan, parehas sang isa ka bulang nga nagasaot-saot, upod sa mga dahon nga nagakinadlaw sang mahamot, sa tunga sang hangin nga wala sang pagmahay, nga kun ila tulukon kami nagapangabuhi upod sa imo sang matawhay. Luzon, Visayas kag Mindanao, tatlo ka mga dalag ko nga kapuluan sang pungsod, pero nga ayan pilit nga ginagabas para magausmon. Sapat bala ini sa kalinong nga luyag sang bansang muro, o kun sapat sa makinaugalingon nga handom nga hindi puro. Ano ba ang pulos sining kahilwayan nga kun tani mabatyagan, matuod nga kalipayan, nga kun sang una dayawan ang nagapangaway, apang subong parehas nga Pilipino ang nagalinainay. Sang akon pagkabata, hindi ilipod ining ihitabo, akon balatsyakon nagabatsyagid sang kasubo. Gani kamo akon ginahangkat sa sini nga tinion, kahilwayan nga ginhatag nga higayon, tungod sa paghumpong kag buwis buhay sang aton mga banganihang Pilipinon. Hindi naton pagusikan kay ini tumalagsahon, aton pangayoon bulig sang Dios nga makagagahon. Kalipayan sa kahilwayan, aton sa gihapon maagom. Madamo gid nga